sa firing line. And joining us tonight, sa aton nga pagpangalagad is the Provincial Veterinarian Officer or ang tagpamuno sa Provincial Veterinary Office, may kasimanwa, Dr. Rinanti Dicena. How are you, Doc? May gabi. Yes, mayroon gabi ay aksyonan, no? Mayroon gabi sa mga nagpalamati sa aksyon. Salamat, Gid. Doc, paano ni siya na-intercept man? Kulang itlog sa negros din nga may sinulod na itlog sa manok ni siya, Doc? Yes, table eggs ni siya action art. And ang background siya ni, we declare, no, for the total ban sa mga poultry and poultry products para ma-precaution na hindi makasulod ang bird flu. Mm. Ang bird flu sa Luzon, ang iyan ang type or strain is H5N1. Ang muna pinaka-digling strain sa bird flu, na flu-like symptoms man ang sa tao. So, notic siya. So, gina-protektunan sa provincial government sa Negros na hindi makasulod sa aton kay we are protecting our people. At the same time, ang aton 8 billion industry nga poultry. Pag hindi kita masalig sa national government, kaya ang ilang deklarasyon, wala nila pag i-allow ang shipment from Luzon to Visayas and Mindanao, no? So that's why mayroon kita nga Executive Order NIGO, Executive Order 22-09, effective February 28 for 15 days. So, may precautionary measures para ang tarang na sulod rin, mapanaman namon na in case may outbreak, may arat na kita nga daw exercise na kaya naton na ipa-iway ang bird flu like sang natabo sa ESF. Muna ba dali asunod ang background din sa pag-implementar sa provincial vet office sa mga checkpoint. So hindi pwedeng i-misdeclare nila, hindi nila pagpabalo nga itlog nga delivery from Sambonga gali ni ang nag-abot kang ginpaagi dira kung tani sa Kabankalan. Yes, ang aton nga team, ang aton checkpoint sa Tagupon, nagdakop siya no? Nag-apprehend. Kag ang penalty ibabalik. Kay ang aton ginasyon nga wala siya sa bird flu, no? Nga makasulod sa probinsya. Okay. The same man diri sa Brecco, may gindakop makita isa ka truck nga may unod nga 11.55 tons na dressed chicken, no? Pabalik man naton sa Iloilo. Okay. The same man sa San Carlos, nadakpan kami kahapon, sa birthday pa lang, chicken chumay, kag dressed chicken man, sa pabalik man sa Cebu. So, ang tanan naton nga entry point sa Negros, based sa EO, may ara kita checkpoints kaya sa provincial vet office. Okay. Calante, San Carlos, Brecco, Airport, Abangkalan, Inubaan, kaya nagasulod sa probinsya. So pati mga product, mga syupaw ning gamit, ini nga mga products hindi kini pwede sulod sa aton di. Ang mga may karne sang manok, live na manok, may tingka, eggs. Amo na siya ang ginabawal, mga balot, ginabawal na sa provincial government for now, no? For 15 days. Okay. Para mabalaan na doon, on how we will answer sa problema sa bird flu, kaya bakit maubos ang manok ta, okay. kay 100% ang mortality sining H5N1 nga na-detect, no? Na-confirm sa Pampanga kag sa Bulacan, no? Yes, Doc. So, baliway ni atubangon abing nga kaso, violasyon, ang mga nag-attempt pasulod sini, kag nanogin manduan na lang, balik na lang sila sa point of origin nila, Doc? Well, dasi sa amon nga Provincial Legal Office, naupod sa aton nga team, ipabalik lang para way nagamo. Kung may resistance, that will require sa police assistance kag sa provincial legal,
nga mag-take over, no? Like for example, hapon lang may isa na nakalusot sa Bangkalan na gina-take over sa police right now gagawin pa sulod niya nga persado, no? So pinapa-blatter sa buong sa Kabangkalan. And eventually the police will take over ang legal office na to. I see. Hindi lahog na kay may EO kag of course sa silang EO may ara da sang naapid no nga mangin sa labton mo in kaso nga mag insister kagid sa pagsulod sining mga products. Yes, no, kay ara na sa aton nga EO, ang Provincial Veterinary Office is directed, no, to provide checkpoint sa mga ingress, no. Luckily, we have already our IASF task force 24/7 sa mga entry points sa Negros Occidental. Yes, Doc. In a way, Ang gina-clarify ko lang, no, nga ang gina-clear ko lang nga ang ato niya produkto pagwa, mga fighting cocks, pwede tayo pagwa. Iskan pila pa ang ato ni pagwa. Okay. Ang papasunod lang, ang ginabawal naton, kaya gina-determine naton nga base ng lapta na ang bird flu sa different provinces, no? Pag ginasuportaran man sa Region 6 nga Department of Agriculture nga bilog nga mga provinces nag-appreciate sa ginobra sa probinsya para ma-prevent nato ang pagsulod sa probinsya. Kaya ako nga stakeholders ang nag-approach ng ato nga industriya, no? Yes, Doc. Pero why man problema in terms of supply for consumption sa Negros ang pagambalan that includes Bacolod bastante magkita diya within sa ginaproduce naton sa Negros. For now, ginalantaw naton may gamay-gamay siya nga gap, no? Because tong Typhoon Odis nataman ang aton nga boiler. Kaga ang aton nga itlog may gap, may kulang gid man kita, no? But lantaw tani ang lagan sa implementasyon. Kaya may araman kita nga alagyan, no? Nandri sa Bredco. Ang Bredco is we have no legal jurisdiction. Kaya yan isang Bacolod City nga puerto. Okay. So ang Bacolod City pwede mas playan because legally speaking, ang provincial government hindi wala siyang legal jurisdiction sa mga product pakadto sa isa ka highly urbanized city. Okay. Pero itong lain, sini pagsulod sa Bacolod, may kundrilita na sa Bacolod, ginit-distribute sa mga cities nga nasakupan sa probinsya. Amo na ang ginataga namon sa bungsang atensyon with the Provincial Legal Office on how to do it. May mga convoy, kag may mga record. Basta dira sa ila storage lang ibutang, kag ibaligya sa pila ka barangay diri sa Bacolod. Amo na ang legal issue nga ginatindugan sa probinsya. Dok, isingit ko naman lang kay tutalari ka naman sa linya naton. Parte bala sa kundi subong naobserbahan ko may increase giman no sa presyo sa mga produkto naton, karne sa baka, baboy, manok, may increases sa mga kuano. Anong monitoring naton throughout the province? Ang weekly namon nga report sa kay Governor Lacson, ang baboy may pagsaka pirmi kada semana 3 to 5 pesos ang kilo, no? Sa province-wide, no? Okay. Because number one, data madinay nga nagsaka ang presyo sa wheat, sang corn, kahit import kita mo, no? Sang soybean. Alas 8:16 na. Action Fireline! Muli nagtaas sa mga presyo gali sa mga ginabahog ta. Balik kita abi sa dagmay. Kag sa tangkong. Doc, sorry, you were saying, nautudling niyata, you were saying, Doc? Well, ang Pilipinas nga imports ng mga ingredients from other countries. So, gamahal ang feed. Ang di ka sasaka man ng presyo sa fertilizer. Okay. So, ang production cost ng mga ingredients para sa feeds nagsaka. Naduwa, nagsaka ang fuel. So, ang transport cost sa atong mga products kasaka man. Ikatatlo, ang importation ng mga agricultural products ga-affect sa presyo. Okay. So may pagsaka ang karne sa tanan nga kasapatan
diri sa Negros. Yes. At nationwide, no? Aha. So, ini-expectaron ta nga magalawig-lawig pa ni. Yes, kung samtang masaka ni ang presyo ng fuel, Mm. kag ang importation sa alin sa Europe kag sa Ukraine, big kulang ang kwan mo ang soybean sa bilog nga kalibutan ng mais. Mm. So kita importer, kita perming. Mm. Sa ato naman ang danan halos na import sa Pilipinas ang mga kinanglanon niya, no? Mm. Mm. So may pagsaka permi sang aton nga mga bubod, no? Mm. So expected ginaya masaka gina siya. Mm. So ang mga sapat, mga breeder, nag-import man kita sa mga breeder, sa mga manok. Every 2 years, masaka man na siya ang ang inputs nimo, no? Ang cost ng inputs. Okay. Sige. So anyway, ma-update lang kami sa imo in some other time, mag-monitor kami sining mga development. Salamat gid Doc sa imo sining nga time ginatag karon ng gabi diri sa Action Radio Bacolod. Thank you, kasi Manuel. Thank you again. Salamat. Good night. Good night. Action Firing Line.